Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02, maing aga, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, sa malabutan sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini naman si Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Subong nga adlaw Martes, yara na kita sa Nobyembre 3, 2020. Op na kita, tob-tob las 9:15 sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Hotline. Again mga kaaksyon, ang aton sining classification sang COVID-19. Sa quarantine nato na Bacolod, nagapabilin kita sa General Community Quarantine o kon GCQ, samtang ang probinsya sang Negros Occidental, Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Aksyon Hotline. Please lang paki-follow gihapon sa aton sining health protocol. Amo ning pinaka-importante subong kay suno gani kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Wala iya hambal naton nga dako ang mabulig sang gobyerno sa pagdula sang COVID-19, kundi ang may pinakadako nga responsibilidad amo iya ang mga tawo nga nagasunod sang mando gikan sa gobyerno. Correct? Aksyon Hotline. Ako paborgid ko na kay bisan ano nga singgitan sa aton sini nga mga public officials, kung kita nga mga tawo wala nagasunod, kailangan nga makiruhan kita nila 24/7. Aksyon Hotline. Anyways, mga ka-aksyon, bukas na nga aton sini nga Facebook page para sa inyo sini nga paglantaw dira live. Ang aton sini nga mga texters man yara sa 093822555017. Sa mga radio sets naton dira nakatuon na sa 684 sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. At least mangin kompleto ang inyo sini nga adlaw upod sa pila ka mga dalagko pagid nga balita ang aton sini pagahambalan this morning. Aksyon Hotline. Ano balang iban nga balita nga hatagan naton pagtamod bawhala longged no mga utod naton nga nagamaniho sang salakyan bangod isa ka aksidente na naman ang nagluntad kagabi dira sa area sang Barangay Granada. Isa iya ka di pasahero nga salakyan, but during that time nga na aksidente ini siya, why ni siya nagapamasahe kundi upod yang iya sini pamilya halin sa isa ka palaliguan bumunggo sa nakapark nga salakyan o truck dira sa Granada. Ate disgrasya ang isaya ka pasahero sa transit, tupad sang driver ginbawian gid sang kabuhi. Aksyon Hotline. Ang mga nagapark da sang inyong sini nga mga truckman, please lang kunin nga mga lugar no parking area. Bisan way panada sang ginatawag naton nga signage abi or placards or anong tawag sina information abi sang DPWH o kon yasang gobyerno nga no parking area.
dapat kamo maihibalaw na kamo kundi in dapat ginapark ang inyo sini nga mga salakyan. Action Hotline. Kung 4 lanes gani ang dalan, never ka magpark dira sa kilid. Most likely, kung gabi, labi na gid kung wala pagid ka sang early warning device, mga ka-action. Action Hotline. Tikita mo tong Granada nga salakyan kahapon, Granada Central Market nga salakyan, sa pagkabakod di nga salakyan, pero bumunggo to siya sa buli sang truck nga iniho. Ti disgrasya gid, gingabot lang dito ang pasahero niya nga isa sa kilid niya mismo sa Francit, mga ka-action. Action Hotline. Amo-amo gid ang hitabo sa tong sports car nga dumasok man sa buli sa isa ka truck dira sa may circumferential road. O galing kay ini jeep ini mabakod-bakod kag ang mga pasahero yang ibang pamilya yaman lang sa likod layo-layo way gid magkalataman, no? Ti isa gid ang patay ho. Pero damo sa naga-chat diri sa aton kagabi while nga naga-monitor sa aton sini nga flash report with patrol. May nagahambal nga action, Bray. Dutayan niya man ganim abunggoan ang isa ka Hilux nga nagapark man sa dalan, Action Oliver. Action Hotline. Kagandalagan sining jeep, mga ka-action, according sa mga texters and chatters aton kagabi, nagasigsag gali si Action Oliver. Action Hotline. So meaning, kung normal ang imo sining huna-huna, paano ka magtahi-tahi sa dalan? Given nga halin sa buro-buro, di ba siya nagpaburo man to sa Santulutungging, abi? Action Hotline. So tanan, reckless imprudence, reckless driving. May sala, kung ako yung maglantaw on my own, ha? Way ko yung hambal nga, ako yung investigate, ha? Kung ako palantawon, una, ang nakapark sa truck, may salabton. Action Hotline. Ang nagbunggo, kung under giman siya sa influence ng liquor, may salabton. Action Hotline. Magtimbang bahin, mga may ara sang responsibilidad sa pagsabat sining nasambit nga aksidente. Follow-up tari karon with Action Eden Aboso. Action Hotline. Samtang ang iban nga balita maka-action diri iya sa lokal, i-check tani karon kay liwat nga nagpangabay ang isa kadako nga mall maka-action diri sa Bacolod sa likod sang Kapitolyo Provincial. Ayala, way man ni commercial value kay sila mala nag-isahanon din, no? Ayala nagpangabay liwat nga kung pwede ang tanan nga mga southbound nga mga salakyan nga nagabiyahe. Like for example, iya Sumag Central Market, Punta Taytay Central Market, ang area sang Tangob, ang area sang Magsungay Central Market, kung pwede makalibot na naman liwat pakadto sa southbound area or I mean sa Capitol area, mga ka-action. Action Hotline. Goruway nagid customer si Ayala, mga ka-action. Tiyan mo na, labi na gid pandemya subong, kinahanglan nila nga mag-ayo liwat. Igo murahon, kumadumduman nyo last year, 2019. Kundi nag-dry run, manda daw 60 days man to. May endorsement na to ang sangguniang panglungsod sa Bacolod nga nagapabor sining nasambit iya nga rerouting, mga ka-action. Action Hotline. Ang ginahulat na gid lamang subong, amo iya ang pag-approve sang Land Transportation Office or Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB. Agod nga mangin abotang naton otorisado kag mangin inang isa na gid ka layi no nga ang ini nga mga salakyan from southbound padulong iya sa norte magarikta dira sa Ayala magalibot sa Vindors Plaza padulong naman sa SM, mga ka-action. Action Hotline. Antay karon sa reaction diri ang aton nga mga driver, nakibot gini si Sir Jigo, malakad siya. Ginliwat naman nila. Din ko dry run yapo 90 days pero may pagklaro diri si attorney Dindo Ramos, si Councilor Ramos. Siya na endorse na namo na. In short, maayo na tong results ng 60 days tong dry run last year. Action Hotline. Tapos ginsugo pa ni attorney Ramos nga dapat i-follow up Action Oliver sa mga operators ini sa LTFRB. Tiyang operator kay mismo nagapangindi nga i-reroute sila tapos sila pang suguon nga mag-follow up. Kung sa Tagalog pang sagwa, no? Sa iban nga balita sa lokal, mga ka-action, si Sir Mel Feliciano nagpauli na, no? Amo to siyang implementer ta diri kon COVID-19 ang paghahambalan sa syudad sa Bacolod. Nga tuno sila tinag nubo na gid man ara sa tag 5, 6, 7, 8, 9. May ara na taga na isang one jet na gid lang, no? Ang positive nga ka-action sining COVID-19 sa syudad sa Bacolod, meaning very successful, no?
ang ila sini nga pag not 100% kay may mga cases pa pero makit-anta nga grabe ang pag-drop from 150 to 200 nga mga cases before. Subong yan daw tigpipila na gid lamang. And I understand nga ining mga nagpositive action doors, amo ni sila ang mga nagaululubra sa hospital, no? Mga frontliners, gidjay na bala mga nurses naton, mga medical technologists naton, doktor, amo ni gurong ibande. Pero kung ibutang naton sa mga local transmission, we don't know kung may ara paginman, no? I-check taribig karon abe. Pero may bag-o nga gin pang swab test kahapon nga adlaw 98 katawo sa slaughterhouse naman ni sila iya. Tilang tawon tang result sila diri kabay pa nga 0 lang ang positive diri. Ang iban nga balita sa lokal mag-aksyon diri iya sa probinsya sang Negros Occidental, tinagligan nga si Mana kabati naman kamo nga halos pila na ka porsyento aksyon Oliver nga ginpangbuksan ang mga beaches na Tondres Negros Occidental. So kung magbukas ang mga palaliguan sa probinsya sang Negros Occidental, meaning ang ginatawag iya nga mga hotels diri, ang overnight, ang pagpinaligo sang tawo, amat-amat na gid iya nagabalik kita. So ang syudad sa San Carlos nagligad nga adlaw, ginbuksan na ang mga check-up points nila dito from Bacolod to San Carlos o kon din pa nga mga areas. So nagapakita lang nga nagaamat-amat na gid man ta balik sa ginatawag normal kag makabig naton nga new normal bangod sining paggamit naton sang face mask, face shield, distancing naton diri kag ang ginatawag naton paggamit sa mga alcohol. Pero kumusta gid balang Negros Occidental karon? No, check naton ini with the governor sang Negros Occidental sa kadam-an sa bilog nga Negros Occidental kung kumusta ang aton sa nga estado kay dumalipay man kita makabati sa balita from the government of Negros Occidental nga nagabalik-balik na nga aton sa nga ekonomiya, negosyo, ang aton sa nga mga attractions diri sa Negros Occidental. Bangon nga tigin halog-halugana mga kaksyon. Ang mga balita iya sa nasyonal tiya muna si Presidente Rodrigo Duterte nagpadulong ito sa Catanduanes sa Albay sa Bicol kundi na nga area nga ginlabyan ni Bagyong Rolly. Kag nagmando ini sang madasig iya nga recovery. Like for example na to ang mga telecommunications company, no? Ang kuryente ka tubig amo ning una gid nga ginmando nga padasigon. Ginmanduan man gilayon sang presidente ang Department of Public Works and Highways to improve na sang recovery hingagaw sa mga infras. Halos mga infrastructure Oliver nagkalalusdo mo. Mga dalan didto nga nagkalasirado ipangbuksan na. In fact, mayroon sang 23 highways sa sina nga mga lugar nga ginagyan ni Bagyong Rolly mga kaksyon ang hindi gid maalagyan o kung maagyan pa sa sining nga mga tinion. Ang DSWD ginapadasig na ang relief goods subong, mga food packs lang anay, gina-assess man kung ano nga mga financials or financial assistance nga pwede mahatag sang gobyerno subong sa mga tao didto nga nagkaladisgrasya gid ang ila sini nga palangabuhian. Nagsaka na sa masobra 20 mga kaksyon ang nagkalabatay sa area sang Bicol, Catanduanes area sang Albay, no? Amo na mga area dira nga linabyan nya gid as of last night nga tali iya sang mga nagapatigayon sang retrieval operations based iya sa ilang sini lawas inaktual nga nakitaan nga patay nga lawas sang tawo. Ang hindi ko lang manamian sa gihapon sining disaster nga ini ang mga tawo action Oliver nga ang ilaya panglabugay gihapon sa panggobyerno ni Duterte. Klarohon ko lang media kuya. Way kuya labot kung ano nga sistema pero ang di manami kay mabutang kita dayon sa social media ginapangita mo yung presidente during the time kung diin siya. Alangan man nga nagabinagyo si Duterte magwa man ka libot-libot tunano nga mga ining nagamo na yung mga tao bla. Do kasululubra ng alam o kung hindi ko maintindihan pangguba gid lang. Where is the president? Napangita nila mo where is the president?
ginawa na gani panago sa mga tao to kay magkalamatay sa Baguio tapos palagawon mo yung presidente ya nahano man nga nawong sa ay sus ko Action Hotline. basig hambal ka mo do ka literal naman na si mo Action Brayman nga palagawon mo siya kabalo ko ang bot silingon nyo dira nga ti dapat magwa gid siya hambal gid siya siguro kung nasagi presko ni Duterte against sa bagyo nga ini hindi naman guro gid manami nga gabi nagyo sagi kimo kawakal da iya may balagang presidente nagamando lang ni. May mga tao ni siya like mga DPWH, mga DSWD, ang sa mga DRRMO, sa mga alkalde da, governor, amo niyang gagiho da sa mga lokalidad. Hindi ya kay presidente sagin niyo yung kakuti diya langan si Duterte daan si 75 sobra ng edad sina. Tikita mo hambal gini ni Senador Dick Gordon. So doon na ko na nami ano sa sagi kakutibaw ka Duterte. Action Hotline. Sagi news liya pangita ara sa Davao nagamonitor siya langan nga sagi sa kasinggitan nga ara na si Rolly hindi paliligad ka muda do kasubran gid kang mango ni sa mga tao nga mo ni no Action Hotline. ini nga mga tao wala na gid sang may maayo nga presidente sa Pilipinas di ba Action Oliver tanan nga mga presidente sa Pilipinas puro gid malaway ni sila ambot kung sinong ibulos nila ni sila guruk balos ni Action Hotline. si Vice President Leni Robredo naglibot man. Tiduwag ko kita nga may nangita kay Robredo nga where is the Vice President during the Rolly devastated sa area. Di ba? Ano way man ko kita? Si Duterte lang gid. Hindi man ko makahambal nga doon di ko ka-insindi sa sitwasyon nagalibog ang ulo ko. Action Hotline. Dalang ko anay, maki-update kita sa mga subong November 3 di sa aton. Dito sa USA Action Oliver, mga ara pa na sila sa tunga-tunga sang November 1 kag November 2. Eleksyon sa US. Balantayan ni kay Republican, Democratic, ang mitro. Amo gimana duwa man na nakagrupo da. Action Hotline. Ang incumbent president, si Donald Trump, kag ang iya sining kwentro nga si Joe Biden mga kaksyon, puwerte na nga binalbalanay subong. How many hours na lang, may ara na sang electoral tally nga ipagwa sila dito. Action Hotline. Ang incumbent, amo na si Trump mga kaksyon, and ang naga-enkwentro siya subong, amo naman si Biden. Sa diin nga si Biden diri, halos ang mga buhi nga mga former presidents ng Amerika nagusuporta si Action Oliver. Action Hotline. Si Trump daw ay nagsuporta siya. Sa halos na rin nga buhi. George Bush, buhi pa na buhi ko na mo. Bill Clinton. Basta buhi lang akon. Basta iban patay. Di ko sunado sila ni kay bago man during 60s pa man sila nga mga tao. Barack Obama, I am pretty sure buhi ginya. Action Hotline. Kag si basta madamo nga mga US President former nga naga-support ka Biden, amo gyud man ang batasan sa tawo. Once gani nga maagyan ka na amo ng performance mo, dason duway na may masuporta sa imo. Action Hotline. As of today mga kaksyon, ang nakabuto na dito sa eleksyon sa Amerika, yara na sa mga 90 to 95% or 90 to 95,000 million voters mga kaksyon. 90 to 95 million voters na ang naka-vote dito. Action Hotline. Hambal sang iban mga kaksyon inang paano ginhimo ang eleksyon sa Amerika kay may pandemya. Numero 1, pas na sa may pinakalamo, patay sining COVID-19. Ang pinakasimple lang, di tayo pagpabudlayon ang butuhay sa Amerika through internet, online, email mga kaksyon, hindi kayo magpadulong sa mga kundin nga mga voter station o kontog sila gani mga eskwelahan diri sa aton. Hotline. Kibot ka mo nga may 95 million na, no? May 95 million na, no? Nga naka-vote mga kaksyon. Damo butante tos Manila sa US abi. And dito sa kwan sa US mga kaksyon, ang butante nila to huluhamboy i-Action Oliver sa tunga sa bilyon mo. Action Hotline. Jutay pa nakatama, guro pila pala naka porsyento abi, no?
Pero diri na gina ang grabe nga butuhay, mapila ka oras ang mabilin hasta magtakop ang binutuhay didto mga kaaksyon. Ti didto wala iya sang ginatawag naton iya nga inang kamangay. Action Hotline. Diri pinahugay imo nid imagwanta mo vote or gabot. Action Hotline. Amo na din sa aton nyo mo, no? Dito sa Ilaya, why na? Di prinsipyong butante to. Si Biden subong, nagapanguna siya, no? Nagapanguna si Biden subong. Pero may mga lugar man Action Oliver nga nagapanguna man si Trump. Pero kung sumahon mo gid siya, si Biden gid ti amo nang hambal naton, do katalagsa lang sa mga incumbent nga nagatiner sa ila sini nga posisyon. Kalabanan kala perdig na ya. Action Hotline. Kalabanan gid pero tilan tawon tani. Kaya ang masami makit-an tadi nga balita nga nagagwa diri sa aton gid iya halin sa US mga negative against Trump. We don't know kung ano mga positibo mga ginahimo ya didto, no? Kay bisan nga scan ko na may ara gid man pero ina mga ginagmay, pero ina mga no negative yung mga dlagko ti makit-an ta gid diri. Action Hotline. Pero lang tawon ta, ambal sa iban sagi man tayo kakutis ang US nga kalayo na nasa aton. Kabalo ka ang US, the most powerful country sa bugos nga kalibutan. Ang taran nga ekonomiya ginasandig na daw sa ila. Action Hotline. Brother naman ang US mo, no? Kita mo ang China bisan ano lang himuon sa kabuhi nila. Tingin na pa si Bangdan subong nga ining COVID-19 nalan sa China, agod gubon ining US. Asa nagkaladalasa tanan ng bugos nga kalibutan pati mga inosente pareho sa Pilipinas. Action Hotline. Bangod hindi lang masarangan ang US. Pero lang tawon ta, check nato ni sa masunod nga mga nadlaw kung sino ang magdalalaog dito. Dito may mga butuhay man sa mga governors, congressman, senador, tanan. Tapos ang ilang butuhay dito. No? Sige, las 8:22. Action Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, mga kaaksyon. Balik yan na din lokalo kay Kabaloka. Diri sa aton, makit-anta na man ang sitwasyon. No? Diri sa Bacolod. Nga ang ginatawag naton nga si COVID-19, naga-amat-amat na ginman nubo. Nga sa din ako mismo, subong na lipay kita kay do ka kumpiyansa na gamay lang. Action Hotline. May kumpiyansa na tagamay pero ang health protocol naton hindi gid pag kalimtan, no? Kadungan sining pagpauli kahapon ni Sir Feliciano kagasawa niya si Ma'am Mia. Kaya tapos nang iya katundanan diri or nakita yan ang sitwasyon tadi nga daw naka-recover ng Bacolod halin sa batok sa COVID-19. Kadungan kahapon nagwa man ining balita nga liwat nga nag-ayo ining tagdumalahan sang Ayala nga kung pwede mag-dry run liwat sang 90 dias ang nasambit iyang mga salakyan gikan sa south portion sa Bacolod dira sa ila sini nga mall mga kaaksyon. Action Hotline. And kung pwede lang sining bulan sa Nobyembre makaumpisa na tani. Action Hotline. Pero sa pagpamangkot sa Action Radio kay Attorney Dindo Ramos, Councilor Dindo Ramos, naghambal. Siya kumadumduman nyo last year, may dry run ang ginhimo, dira, 60 dias ganimo, ha? And ang ato nga dry run, nagapakita nga maayo gid ang resulta. Action Hotline. Nga mahambal kita nga maayo ang resulta. Because nga ang sagon niyang panglungsod, nag-endorso na dito sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang ahensya sa Region 6, ang ahensya sa gobyerno nga amo ang may poder sa pag-akto kagatagan sa otoridad ang rerouting sining southbound PUJs, mga kaaksyon. Action Hotline. Meaning ti goods na to, no, nga dry run. And, surap pa direct kay Ramos, dapat ang mga operators amo ang mag-follow up dito iya sa LTFRB Region 6 agod matigayon ini or kung pwede man nga buligan sang tagdumalahan sang Ayala ang pag-follow up sini. Action Hotline. Kay ang sangudiang panglungsod tapos na sang ila sini poder, like for example ang pagpatuman sang rerouting mga kaaksyon before,
Na? Tapos ng poder nila, may endorsement na sila. Daw mo na blang ginatawag. Na? So, operator na ang may mga poder dire, kag ang Ayala ko may ibulig sila. Action Hotline. Okay, so i-check naton abi ang grupo sa aton nga mga driver diri sa syudad sa Bacolod. Si Ondok General Secretary nga si Jigo Malakad mga kaksyon. Action Hotline. Kung may ideya na sila nga ti may ara na gali sang endorsement ini, kulang na lang ini sa pag-follow up sa ilang sining mga tag-iya sa mga salakyan. Ang mga operators, mga kaksyon, kag ano nga sitwasyon, kay kagina sa initial kong istorya siya, doon nagkibot man siya gani sa may ginbalik sila. Action Hotline. In short, kung may endorsement dito sa LTFRB, ang sangguniang panglungsod nga nagapabor sining rerouting o kon pag saylo na gid sang bound pakadto sining nga lugar, ti anuway kabaton iya sang annex abi nga papel o kon way nigin sisi man sa ila ni Mr. Jigo Malakad kag iban pa nga grupo sa mga drivers Bacolod Action Hotline. nga daway siya baluhaw o dapat kabalo ni sila at least may ideya sila kung sino mag-follow up sini. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Sir Jigo Malakad sang Ondok, sir. Good morning. Good morning, Sir Brian. Good morning sa aton mga grupo sa transport, labi na gid sa aton mga stakeholder. Aha, ipaiway tanay si COVID-19. Kinagtulot-away ng Bacolod pero dire nagbalik ini. Sir, may ideya na kamo nga una-una ko anta ka reaction, may plano ang Ayala liwat nga kung pwede makadryran liwat ang southbound nga mga PUJs naton padulong sa ila sining mall dira. Actually, isang pag even ECQ in nag-ara na taga sa MGCQ hasta sa Subong, halos every other day kada semana ra kita da no sa inang mall kay isa kita dira sang main proponent kung paano ina buligan kay nagayo gid ang manager kag ang mga stakeholder man dira mga cubicles, concessionaire kung paano sila mabuhi sa sining syudad sang Bacolod abi nga kung lang taon nimo medyo ari sa idog-idog sa norte nga bahin sang boundary sang Bacolod kag kung mag-implement ang LTFRB sang insakto gid nga lahi kag updan sa syudad so makaluluoy gid siya no kay nabutang sa isolated area. So antes sina sang ilang panawagan may mga proposal na kita kag nagdryra na kita isa kita dira nga nagamiting sa manager. Ang pinakanami lang siguro sa proposal ni Konsyal Dindo Ramos kay gin testingan na naton nga pauswagon. Ginlantaw naton ang sitwasyon sa driver, ginalantaw man naton ang sitwasyon sa mga commuters kung bala ni si Sari gid nga maglapaw ang aton southbound sa sina nga area sa bayan. Pero ang aton sa bayan taon man may kuha na mo konsekwensya na dati ang northbound naton dira man agagi ang aton diri sa eastbound naton from Granada, Alangilan, Santa Fe, Fortune Town, Homesite dira man agagi so may portion na kuan sa lapit sa isa man kagamay nga mall sa tubangan sa isa ka food chains nga may jutay na da siyang binungguanay no sa ruta. That's why ginbutangan na nato ni Diang ang eastbound dito na siya nga daan maliko pa lang sa Burgos manaog sa daan sa 6th Street ang aton diri nga diri sa south iubrahan taman siya ga dalan nga hindi siya maka-create problema dira sa corner sang Rizal kag Gatuslao malapit sa isa sa dako nga simbahan. Mabudlayan man ta no. So amo na mo kita da proposal gindayra na naton kay pasudlan naton sang halin diri sa south. Ang problema naton guro pinaka basic gid nga problema kung paano naton ta insindiyon ang pumuluyo nga hindi siya magtalang-talang bala kay kanami sa sang programa tani ni Konsyal Dindo Ramos ang problema lang naton kay hindi naton bala ma-disseminate it into sa aton mga stakeholder kung paano naton paswagon. So why naman gid anyways ang ginhambal to ni Attorney Ramos gani nga aton ni sa LTFRB. So meaning tapos na ang istorya sina diriway nagin man niya nagapamatok pa ang inyo sining grupo sir sa mga driver naton. Siguro kuha na lang guro dugang nga mga finishing na lang gurong ginapangita nyo damo sina. Yes, kay kung lang taon mo iambalon tagid ang publiko. Kay hindi kami pwede magbinutig no. Once ang salakyan mo ara sa garahe mo imo na siya.
Imo ginasaya. Pagwa mo na sa garahe, automatically, PUB na siya, public utility na so nga panagiya sina, public na. So kung ano ang mandate sa aton gobyerno, basta hindi lang budlay itumanon, maabay kita no kay public convenience ang inambal ka mo. So kung mga refusal ang aton pagambalanti, may mga violation. Ang aton na lang diri, may mga pulong bala nga matabo, meeting of mind, meeting sa proper venue, meeting sa mga proper nga mga tao. Number one nga problema ta. Pinaka-problema gid naton diri sa Negros Occidental sa bilog nga Pilipinas, amo ni siyang pinakagarot nga problema sa Negros Occidental, no. Partikular nga wala taya LTFRB diri. Wala gid ta how many times na ginasinggita na sa aton mga operator, drivers, academy, stakeholder nga dapat miyari na LTFRB kita tapos ang taxes nga ginabayad ta. Almost 4.7 billion ang na-contribute sang Negros Occidental na dapat mag-acto sila diri sa part kita sa Western Visayas mo and dapat mag-acto man si Mayor Beng kag si Governor Lacson nga mabutangan gid diri so gin-provide na sa syudad sa opisina gina-offeran man sila sa province galing kay dapat line agency ka dapat ang imo na iya nga mga expenses halin man na dito sa agency mo kay may National Central Office kamo hindi mo na pwede ipalukdo sa mga LGU so providean ka na sa structure madiman ka pa sang internet tubig electricity tulugan nila pagkaon nila so hindi niya pwede that is violation kay may ara kita ginasunod nga mga Republic Act like Republic Act 4136 nga dapat sa Central Office sila yung mga sang ilang subsidy, ang obligasyon na lang yan sa local government unit labi na ang province kag city, mag-provide na lang sa location kag structure. Ang structure gani supposed to be ilan na mo kay mga BIR, SSS, SIS, line agency na siya nga may national sa nga component. Kag ang bakulod taya, under lang siya sa local government code ining Republic Act 7160 nga ang iya nga area of coverage within na sa iya territorial. So kabudlay man sa LTFRB nato kay gilinaway sila to ya mga abogado nato ko gilinaway sa nasyonal so mapiktuhan ang aton nga mga probinsya tatayan. Yes, so amo na ginahulat na lang gani gali ni ang operator mismo amo nang hambal mo gabla gawon may aragin man i-follow up kamo makakadto pa kamo sa Iloilo kay way kita LTFRB diri tiya mo na hambal ni Attorney Ramos ang operator ni bahala mag-follow up kung ano na ning kuan kami nag-endorse na kami mo Sir Jeg. Yes, natapos na yung obligasyon sa LGU natapos na ang amon contribution niyang amon kay why dalahin nga nag-govern mo nga piliton mo kami nga magsulod nag-contribute kami sa amon ideya kag physically ginpabudlayan tagid ang aton mga driver kag gagmay nga operator nga mag-travel dira nga wala ka na dakwaon nga pasahero mo ang imo lang gid purpose from Punta Taytay Sumag Talok Tangob madulong ka lang isang pasahero nga ang maga-benefit sina hindi man niya ang pasahero ang maga-benefit sina supposed to be ang mall so dapat sini may mga meeting of mind nga ang mall mismo kay national ang iyang scope di magsiling kabala Ayala ay story nagpasayag kita no pero nationwide ng iyang scope dapat magbulig man siya nga follow up dito sa Central Office kay Chairman Martin Delgra nga pakadtuon na diri sa Bacolod ang opisina sang LTFRB kay under kita sa Region 6 Western Visayas so kung wala na siya action bahay ang inang opisina sang LTFRB hindi lang si Ayala mabudlayan hindi lang si Consial Dindo Ramos pati kami nga mga driver kagagmay nga operator kag ang aton mga stakeholder may kabudlayan gid. So anong sitwasyon siniman anyways hindi man gid kamo guro pang dakpon kun way pagin magpapanaog payaw sang final nga desisyon diri ang LTFRB amo na ginahulat naton kay base ibla amo na hambal mo kulang sa briefing kulang sa pag-edukar kulang sa information diba sa pangdakpo naman nga way ka mo nag-agi sa Ayala to damo sinabla nga sitwasyon now. So, ang amon da may indicator na siya. Again, try ko git-istorya ng manager. Siling ko ma'am amo ning himuon ta parlamenta para hindi man kami mabutang sa alang-alang. Pag hindi mabutang sa delikado amon jeep kag mga lisensya. Butangan naton sa mga signboard. So may mga ara na signboard nga diretso Ayala. So ang nami to tani nga proposal na lang naton nga every other day balati like aling gabi sa Punta Taytay ang ad even kung Lunes na siya masunod dito kay para hindi tanan nga jeep maulan kag hindi kita maka-create sang dako nga traffic amo man ang dumanan gintry man naton nga agyan niya to mga street bala action day nga wala iya ginaagyan sang iban nga mga public utility para ma-maximize naton ang mga patay nga dalan kag hindi kita makabinungguanay dito sa junction gid bala nga
dira mag-create sang trapiko kay ang purpose man lang yan sang Ayala ma-recover sa iyang nga luces mo kung nagtaon mo lang yung mga cubicles concessionaire halos do kulang na lang na gani daw chapel wala sa mga purinarya kay wala gid na iya as in wala gid no. So ang aton dira binuligay man kay kung wala sila wala man ang syudad. Kung walang syudad, wala man kami. So dapat ni may mga meeting of mind bala masita bala meeting ara si Mambit, si Sir GC, arang Action Radio, arang LTFRB, ara si Konsyal Lindo Ramos para makakontribute kita sa aton nga mga proposal kag madiyo naton ang isa ka immediate nga solusyon nga hindi mabudlayan ng driver, hindi mabudlayan ng operator, nami ang sakay sa aton pasahero and ang LTFRB dapat malipay man siya nga nagabulig kami sa ila kay ilan nga dapat obligasyon kaya ngalan bala sa LTFRB Land Transportation Franchising and Regulatory Board. So paano ka na mag-regulate kay wala ka ni tao? So din ka tagtong taxes namon ginakawat nyo lang na. So nakit na pamatian. That's why ga-demand kami. Taxpayer kami. Gabal si Duterte nga taplaon ining korupsyon. Magserbisyo kamo 24/7. Hindi na ding LTFRB kung ginahambal nyo nga dilawan ang Negros Occidental. Dulaon ka na ito yung politika kaya nagpungko na si Duterte. Ano man na yung labot sa mga stakeholder, sa mga dilawan. Okay? Huwag kami na yung labot. Ang amon diya pagkaon sa lamisa, serbisyo sa ating mga tigado nga pasahero at the same time, hindi kita makakreate sang violation. Pila ganing plate gani Sir Jeg halin kon taga sumag ko bita pilang add-on dire additional gani nga plitihan gani ko maglibot sa Ayala. Originally nag-add kita daw piso man lang in ang Ayala that time naghatag sila daw kada mag-agi ka to sa ila driveway gatag na sila ticket so ginaraffle na and kung magdaog ka may 200 ka nga krudo dira sa tangob nga gasolinahan nami man ang proposal nila galing kay paano naton bala i-sustain nga mangin legal kami kay confusing ni siya nga klase sa ruta mo ang gitawag ta bala Action by ang Central Market kay sentro na sa sang north kag south. So kung maglapaw ka na dira, makiit na siya kiyos sa mga northbound nga salakyan naton. In mga kig si Banago, mga kig si Bata, mga kig si Mandalagan. That's why ginbutangan naton Central Market. Kay dira kita tanan magasentro. Sa tanan nga syudad, mga urban cities, may sentro ginaya kay dalan tanan nga malibot-libot. Kin wala na yung traffic sa plaza, kitaan mo kay saiko lang aton nga kuan mo nga ruta. That's why kinalano na ito magpinungkuan na ipapungkuan tablang Action Radio, Action Bike kay para namin madisiminate tayo, no? So ayaw tanan kay Konsyal Dindo Ramos kay kanami subong sa performance ni Konsyal Dindo and hoping magapabilin ina ang aton na landing pagtadon, kag bakulon, kag biraon sa adlaw-adlaw nga demand. Ang LTFRB, kuha kamo taxi sa Negros Occidental, pungko man kamo di. Kay nagaserbisyo kamo in behalf sang gobyerno. Balikan to si Sir Jego kay pangitaon tang LTFRB. Action Hotline. Ma-follow up na ginman lang sila tani. Iya mo, why na sila mahimo kay ti may endorsement na ganing maayo ng results ang rerouting nga dry run nga to. Problema lang matabo kag ito sa Iloilo nga kon tani papahapos lang kun ari sila Sir Jeg. Yan, so, ikabudlay man nga wala ta sang ilabi na kiti wala ta barko. Siguro ang balon mo kami nga ma-internet, ma-online, karang nga mga driver Action by, ako na yan among kag sa hindi, ang panawag na sa amon, mga GEGO. Kaya halin kami sa bukid. Pero pila lang na amon, training kami sa LTO, pa-online nun mo kami, hindi kami kabalo na. Kita ka, wala na kami grocery cellphone, doon halos kuha na lang na, ng analog na lang, masabat ka na lang yaw. So, dapat siguro Action by, may mga, ilabi na kiting Action Radio, may sister station kita sa Iloilo, kung pwede ta dito mapisga si director, nga butang dre, hindi na kami mag-ayo sang imo nga 5 working days sa Bacolod. Tagain na lang kami Lunes, Merkulis, Biyernes. Para may meeting kita balang matabo kag makakadto ang Action Radio dira sa opisina niyo, makakadto kami ni Konsyal Dindo Ramos and nami ang aton nga mga operator kag driver kay maka-communicate kita direkta sa inyo. Ayo onta si Gov Lacson kag si Mayor Bing Linardia nga mag-ayo ni sa LTFRB kay ti dako maning poder gid dila kon tani mo. Yes, very good. Action by inda ko nato ginanga pasalamatan nato no kung willing ang Action Radio maobra kami signature campaign through Action Radio nga mapalambot naton kay Gov Lacson kay kung wala na ni transport industry sa province sa Negros Occidental kag sa City of Bacolod ang ekonomiya naton Action by hindi giniya magulong bisan anon ta pala ka-provide sa mga branyo nga mga private nga salakyan kaya naton nga mga pigado nga mga vendors kay gakadto sa mga mall gakadto sa LTO kasalig na isa ba nato nga salakyan ko kung maka channel abi ang aton nga Action Radio nga makasulat kita dito kay
Governor Lacson, kay Mayor Bing, maubra kami signature campaign through Action Radio para asap bala immediate kay kinahanglanon na naton subong sa Negros Occidental, particularly diri sa Siyudad Bacolod. Sige, Sir Jeg, salamat sa mga time. Good morning. Mabuhay ka, sir. Action Day, good morning Bacolod, good morning sa ako mga filong mga driver. Action Hotline. Daway naging man kontra mga driver ta, no? Ang problema na lang pag follow up na lang ti operator ang ginasugo dire, no? Operator kag abi ayala. I-process yung nalang natubla sa Iloilo para tapos ang istorya. Action Hotline. Pagbalik naton kan dugay-dugay, laboton tang probinsya mga kaksyon, kumusta kita sa COVID-19 sa Negros Occidental? Mapahuway-huway kita des Bacolod kay do everyday naka-update kita diri. Sa province ba once in a while man ang kita nag-update man dito kay sako man sila sobra man. Action Hotline. But this morning ginhatagan kita chance ni Governor Eugenio C. Lacson nga makapropamangkot siya pagbalik nato na. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. May aga lang sa kay Corey Vidaha naga-monitor sa Kuwait, Lito Dayap naga-monitor man. Amy Esmeralda Dolido, good evening na, good morning sa inyo dira. Alex Montesa, kit-alay naman to sir, may aga na si mo. Heaven, si Veron Elie Araman, Sherilyn Oro Javier, naga-monitor man. Jo Marie Hamantok, salamat gid. Delilah Taylor, naga-monitor man. Si Sir Dennis Perma Araman no, sa Magsungay. Eric Liano, good morning, Action Brian, watching live, Cadiz City. Shout out lang Action Rex Cantong and Action Eric Magbanwad, God bless. Jean Oy Cicero, salamat gid. Jocelyn Libon Dispoho, salamat gid. Leiden Navarrete, good morning. Bert Hirapusco Caraballo, good day, Action Brian, ask lang ko may biyahe si Bacolod, ano ang requirements? Duway pagid na. Oo. Alex Fuentes, naga-monitor man. Reggie Gabales, good morning, Action Brian. Abi ko member, ikaw sang A1. Ang ayan kagid sa imo nga bland. Ba, salamat gimi nagdayaw pa, no? God bless ko no, stay safe lang tanan nga Bacolod noon kag nagrense. Leia Maghines, naga-monitor man. Martin Alileng, naga-monitor sa Imos Cavite. Inday Blaza. Leia again. Dermalen Agtuto rather. Salamat gid. Smile Albanez, Virgie Olpinda, good morning. Naga-monitor sa Celine Homes. Keep safe lang ha. Always Action Brian, God bless. Salamat. Bert Herapusco Caraballo, Presidente Pakalainon Panila, Bulay og klase tawo nga akon siya magpungko ano himuon. Ya. How? Pasensya lang kung lain akon tinaga Action Brian. Dapat i-block na iya account sa FB. Mia Robles, naga-monitor man. George Bush laya pag Leia again perde na si Trump. Hambal ni Leia ho. Si Ma'am Matis Pina, ay ma'am, good morning. Sorry ha, at the time of disaster the country needs a leader to address the people that his government is on top of things. I hope you saw the briefing last night. If indeed the president was on top of things, why was he briefed of what happened? No problem, ma'am. May good problema. Miss Mate Espina, the legend. Thank you, ma'am. Leia Maghines, online voting na sila. That's why, internet. Jo Marie Pormentera, naga-monitor man. Ginny Perez sa Binalbagan. Ireneo Siriaco, good AM, may rason ang mga tao nga pangitaon si Duterte kay siya ang presidente, hindi man pwede ikaw kay waay ka obligasyon sa mga tao. Pangita si Duterte kay tungod hindi palagawon siya mangolar sa mga lugar nga ginabagyo, pero bilang amay sang banwa kinanglan maggapakita ka nga nagasuporta moral sa mga katauhan, ilabi na gid nga may kalamidad. Pareho ni hindi mo siya nakita nga nagaatag advice through TV. Sige, inyo na pagpati doon di nagibang kinanglan nga sa gigi kay pa TV. May mga true channel na sila mo. Tingi ano man?
giyang di ko mag-gets ang iban mga kwan mo. Advice o nag-instruct na sa nagakalinlain nga ahin siya, way gid totally sina nga chimpo na dula siya. Hindi kay 75 siya may rason nga manago siya. Kay ano man? Kay siya ang presidente kung tungod tigulang na siya may rason nga manago siya. Siguro mayo pa i-advise ni boss nga mag-resign. Okay na. Yes. Thank you again. Marimar, good morning. Rakilina Lumawa, good morning Sir Brian, more than Action Radio, Bacolod, God bless, watching from Hong Kong. Palihog man ko tamyaw sang maayong aga sa pamilya Lumawag, Barangay Bata. Salamat. Bia Jonathan, Mags Hipanaga Sabio Panuela. Good morning Sir Brian, gold hair Brian Coffee samtang ga-monitor. Ireneo Siriaco, bukalawig sang komento ni Sir Ireneo. Next time, tagto 3-liners lang kita ha, para mabasahan tama ng iban. But morning, basahon ko ni Subong. Good DM, react lang ko sa imo komentaryo nga ginapangita sa mga tao. Actually, not directly akon. Iyan ni Dick Gordon. Senador Dick Gordon. Ang presidente sa Pilipinas, hindi man pwede ikaw. Amo na ginanabasa ko. Oh. Siyempre, ano nga akong pagitaon? Nagsunod ko sa palayag ni Gordon. Not totally my own opinion. Kay Gordon, no? Senador Gordon. ZT Aluna, nag-monitor man sa Hong Kong. Ako Maldita, blessed morning Sir Bry, watching here in Hong Kong. Emmanuel Senior Lacson, maski ng presidente yadto sa Davao ang oras nga nagabagusbos ang bagyo, wala man siya nagpabaya. Kay sa gilayon nagmandar siya sa tanan nga ahin siya sang aton gobyerno maghimo sa mga tikang agod mabuligan ang mga nahalitan sang bagyo. Inang mga nagakomento sang negatibo nga alipungoy nga hindi dapat sa pakon. Tikay gusto na yan nila na yan nga kung gabagyo magwa gidayon si Duterte sa TV kag sagi ka advice. Which is before why mo na ginagamit sa iban man nga presidente, no? Ang aton lang inang daw sobra na gid lang nga pagpakanubo sang administrasyon. Oo, kita diri nagakomento kita kung may maayo, dayawon, kung hindi ti ginabali taman ni ginatagaan taman komento. Pero mga komento niya accepted gina, way gina problema, no? Ito ay gina problema. Chris Vilma Treyes, nag-monitor. Greet niya lang ko no si Jerry Azero, tatay ko Treyes Arsenio. Family, stay safe, God bless. Ginilyn Banduha, good morning Brian. Musta lang nanay ko, Ara Negros Oriental, nagapamati sa Action Radio. Wow. May buntag diha. Melvin Piniafiel, panilagi. Basahon ko ni kayo nung Ireneo Siriaco. Pananglitan ang barangay, ang Bagyo Ruli diri nag-agi sa Negros. Hindi ka magpati nga hindi ka man mamangkot diin ang president. Ay hindi ko yung mamangkot yung Syria. We have our governor. Action JM, di ba? May governor taya nga amo na yung bulig sa aton diri. Kaya ang presidente yan, di mo na siya mo masabad, amo na yung tutukan niya gid. We have our mayors, governor, nga dira taya mangita sa ila, dira taya mamangkot sa ilang sitwasyon. Sagi kita to pangita kay Duterte man, no? Nang hindi ka man mamangkot diin ang presidente kaya mo na ang tanaw sa TV monitor. Hindi sa tanan nga oras nga magbinagyo sagi kita ka gwa sa TV Action Oliver, di ba? Amo lagi nang utukan. Hindi pwede nga manawag na lang direkta si Duterte sa mga department heads niya, sa mga ahensya sa gobyerno, iagi gid sa TV. Basi overshowing na guro katama guro. The president nagatrabaho behind sang iya sila nga personalidad ipakita mo gid sa public daw kakuha naman na guro. Tanan nga oras ipakita mo sa TV gid ya. Oo. Ina guro do di naman ta na pabor na nga sagi kita. Ay sus ko. Dino Alec, Analisa Gordon na amo na Jigo, Obrahamo, hindi kay kami nga vendors, intrahamo, upod kamo sang imo counselor, labugay. Emmanuel Miraflores Cuales, naga-monitor man. Nilo Seriola, Action Radio watching from Singkang Airport, Bacolod City. Sheila Alagos, Araman.
Jolie Militado Patrimonio. Good morning, sir. Melchorita Ferrer. Ging Alip. Good morning, Sumbray. From Villamonte, bagay sa imo buhok mo. Sure? May komitiba na ya para sa Presidente Duterte sa mga kalamidad. Amo ng butsulingon ko, Bert Hirapusco Caraballo. Hindi kay siya ginyang sagi kawakal da. Oo. May mga ahinsya sa gobyerno nga amo na gipamutang da mga konsa bakulod pati mga executive assistants. Ikaw da assign mo ni mo na. Hindi kay sagi pag amo ni day mo gidgwa ya sa TV then kag mag sagi kada kawakal. Yati ang mga tao karon kag mga imo nga mga ben sa ginala nalantaw sa imo da pamati. Imbes nga maghatag to sila instructions to sa mga provinces man kanong himuon da daw mo na. Kumusta na to update sang mayor sa Bago? Alex Montisa naman, no? Bahin sa isyo sang kapalpakan sa iya mga medical personnel, siya niya sinsito guide. Siya balaayhan nga hindi pag-itolerate ang kapalpakan. Kag kabutigan sang iya mga kabataan, wala ayhan sang cover up nga natabo. What does the mayor really prioritize to defend his children mess or welfare of his own people? Kagabi bati katway. Yolanda Alcayaga, naga-monitor man Galiagar. Alex Montisa, kumusta ginayam na sila sang gwapuhon nga mayor sang Bago City? Lain na siya imot. Good morning, Sir Bry. Pag magpulit dira sa Bacolod, may quarantine pa 14 days. Pa-shout out ng family Tad Iya. Balbua family. Waay na. Pero dapat sa balay mo, halong-halong kagad. Lysher Balbua, naga-monitor man sa New York. Okay, why pa? Barido Benny, good morning, Sir Brian. Tamyaw ko lang family Hilyuge. Sa Hinigaran, ang Barido family, Ibimagalona. Dito man. Watching live, Hong Kong, thanks again. Bert Hirapusco, sa military structure, ang chief of staff, mamangkot ko nga upod sa field or sa gira, ayhan pa ang presidente. Sige dua na lang. Ceres Chavoso, naga-monitor. Yolanda Alcayaga again, hindi na iya pareho sa iban nga politiko si Tatay Digo nga dayon pa impress kag pa picture sa media. Thank you again. Las 8:53. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglanon na hatag manggid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Ti isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Nga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo inubakal cellphone hindi ko pasensya na. Hotline. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9:01. Action Hotline. Maing aga lang kay Hazel Alvarez, Yolanda Alcayaga Galiegar. Salamat gid ko na. Bibing Balwarte, good morning Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga staff sa Aksyon Radio. Salamat gid no. Good morning man kay Ma'am Matis Pina, naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Zai Riquiron Toquero, good morning Sumbray, watching live here sa Quezon City. Shout out lang ko na sa papa ko sa Concepcion, Iloilo. Dodoy Toquero kag diri upod ko work Junji kag growth. That's why may mga government agencies to do their job and the president already instructed them. That's why, no? Like for example, abi sa isa ka organization, like for us diri sa Action Radio, we have the manager, we have the department head sa news, sa amon nga technical people, may department head man Action Oliver, no? Sa drama, sa admin naton dira. So sila tanan may mga instruction na coming from the manager. Nga mo na nang gihuon nila, no? Ginaihimplo ko lang, no? Pero ginarespeto ko niyang mga komento man sang iban. Action Hotline. Like for example, the governor, si gobernador may mga ano na siya, may mga tawo na siya nga na-classified ako na nung trabaho niya. Kung diin siya kag ginahatagan instructions nga mo nang himuon ta during this bagyo abi o anong sitwasyon da. Na to the extent guro nga nagabagusbo si Bagyong Rolly, si presidente sa gikawakal da unkam. Action Hotline. Kag sa kahatag ka instruction ti basi sa ginala na kuno lantaw ang mga tao ya sa iya kay gwapo siya daan, naga-joke pa. Ti paano na lang ang mga tao ya makahatag instructions man sa mga men nila to sa mga lugar tubing nga kuno dapat himonta da. Action Hotline. Si Rolly Action Oliver, prior nga nagbubo ang iya pwersa sa Pilipinas, advance na niya mga instructions sa aton government officials o preparahan nyo ni. Ayan kung why nagpreparar ning mga amo nga mga probinsya katadwani sa Bicol region to. Ayan di magkalaubos klamatay mga tao to sa mga lahar to kag mga ang iba nagpalalagyo na to in advance. May subong patay ta mga bulo 20 lang. Kay kung why sa mga advance information, why sa mga advance nga mga pag-educate sa mga tao ni, kuli why lagin pahalin to mga evacuation, mga ginpa-evacuate sila, di pang silo. Disgrasyas lang. Action Hotline. Last 9:02, mga kaksyon. Sige, no? Si Senador Dick Gordon na mo gitong nagapamiripi. No, mga tao ni. Bagyo sa gig mo pangita, Duterte yaman. Action Hotline. Hindi naman namin. Nang tingala ko kay Gordon, subong nga nagpabor kay Duterte. Tingala ko siya. Ano tabo? Do kontra, do hindi man ni good sila pirmi nga duwa, no? Pero, guro na ba tiyaga ni Gordon? So, do halos na lang nagiho sa presidente, bantayan, ha? Action Hotline. Last 9:03, daligid lang. Mangonsiho tadi sa Negros Occidental, kay kabalo ka, kung naga-down ang numbers ang positive cases diri sa Bacolod, ang Negros Occidental nagatinguha man. Nagatinguha man. In fact, isa sa makita naton nga indikasyon, amo ang pagbukas sa mga resorts, sa mga beaches naton diri, labi na gid sa mga lugar nga inang medyo nubo na gid ang kaso ni COVID-19. Action Hotline. Provided yang ti inang ang ginatawag naton iya hugot nga health protocol amo gini ang ipatuman, no? Action doors tawagan to si Gov, no? Okay, sino ba ito nag-kwan siya, no? So, provided nga ang tanan nga mga health protocol sundon gid. That's why dako papel dire sa mga alkaldita, sa mga barangay kapitanis naton, no? Sa mga lugar nga dira may mga ara sa tourist attractions nga may nagalinagaw mga kaksyon, no? May mga nagalinagaw. Action Hotline. So we are happy nga mabatian naton nga ini nga mga businesses nga na down for almost 7 to 8 months. Subong iya nag-amat-abat na bukas diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mabatian tani nga abri ng amon nga beach, abri ng amon nga lalagawan. Doon nalipay gid kita, no? We have on the line Online sa hotline.
the workaholic governor sa Negros Occidental, Governor Eugenio Silacson. Sir, good morning. Action try, upod sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Salamat sa time, Gov. Mangonsiho lang kami. So far, ang Negros Occidental subong, daw ara nagid man nagasulit-sulit everyday sa today. Jets nagid man lang ang cases sining COVID-19 kag nakit-an naton Gov nga damo na sa mga businesses nga nag-open subong sa mga cities and municipalities. So far, Gov, kumusta? Anong status subong sang Negros Occidental kung COVID-19 ang paghahambalan, Gov? As of yesterday, November 2, we have around 4,876 na cases. Ang active subong is around 1,044. Okay? Ang balance na nag-recover and unfortunately, we have had 129 who passed on due to COVID. So, amo nang status sa subong, ang balantayo ng mga lugar subong is San Carlos, Cadiz, kag Kabangkalan. But I'm in touch with their mayors and they're doing everything possible na ma-contain nila. Ang importante diri is contact tracing. And once na-identified, of course, i-test, and if there's a need to isolate, kag, of course, treatment. But, the province of Negros Occidental is, for so many months now, is still under an MGCQ, which is actually the pinaka-lowest form of quarantine mode so far for the country. I'm hoping that Bacolod City Government will also join the province under an MGCQ. Yes. Considering that Bacolod has declared that it has brought down the numbers. In fact, I noticed in the last weeks, those wala naman sila kapadala sang or no very small positive cases. Yes. So I hope that they will appeal and join the province under an MGCQ because with that mas damo na ng mga negosyo mabuligan. Na-mention mo man na damo na nag-aabre, labi na mga restaurants under an MGCQ. The restaurants are allowed to receive more customers. And so I'm hoping that they could make an appeal to the national government. Kaya ang quarantine subong is good for 1 month. So, mentos maaga pa kasi they can convince NIATF na mapa-downgrade dito ang MGCQ. Nakita namon na yesterday na interview namon si Mayor Rene Gustilo sa San Carlos City. Ilang mga check-up points sa gani Gov ginpang buksa naman gani so far namin ko inang wala na gid masyado Gov dito sa San Carlos City sa diin amoning lugar nga pinakauna if halin ka sa Negros Oriental kon diri sa norte. Gov Yes, in fact I was also informed about that and I will be meeting with our provincial IMT with regards to our border with Oriental, that is between San Carlos and Vallehermoso. Pero ang borders nila between within Negros Occidental, ginlift na nila, I think, effective yesterday. Except ang seaport, may aragapon border check that. Ano pinakarason pag diri Gov nga ang aton nga Toledo to San Carlos and from Escalante to Bantayan hindi pa gitaya ka biyahe pareho sang Bacolod Iloilo nga may ara na sang may halog-halog Gov? Well, because we also know that the number of cases sa Cebu, so very we all know how it all started from our LSI. Unfortunately, subong local transmission na gid subong ang
ang biggest threat nato, Yes. no? And even the numbers can prove that, no, support that local transmission, no. So ano lang gyapon, extra careful lang gyapon coming from Cebu. But you know, if things will improve, then maybe we can also ease up the restrictions. Okay. So ang Gov, may mga instructions kita diri kay may sometimes may ara kami mabaton nga mga complaints sa mga beaches nga doga kakalipatan ang physical distancing kag sila siyempre maligo kita dapat face mask. Ang didto lang physical distancing sometimes though hindi ma-observe gibala. So ano mga instructions from the government sang Negros Occidental sa sininga mga lugar, Gov? Kung sa instructions lang siguro why sa nagkulang, no? Not only from the provincial government but also from the LGUs. Yes. So really, ang importante diri ang pag-intindi sa every migrante. Yes, That yes, we have to do our part. Very very basic, and this is worldwide. Face mask, okay, face mask, distancing, no, kag hygiene. Ang sa aton diri sa Pilipinas gina-include ng ginatong ganyan face shield, no. So amoy gapo, no, that's still the minimum health standard, very simple to follow, and ara na gina sa aton individually, no, that we should follow this, and for sure this will help, no, contain the spread of COVID-19. In some cases gani kina-recommend na gani nila sa maski sa sulod balay, maski face mask lang, no. So ano lang, we have to be cooperative, and ano lang diyan ng ano tawag sini ng common sense lang, no, common sense lang. On how to avoid the spread of COVID-19. Yes. Amo mala naton nga ginapangabayagid kay Cookies Agro gakalipat inisla so mga owners ni mga beaches nga ini guro may dapat may mga tawo sila gov nga magpangsaway lang gid kay iban guro do na nami ana gid sa istorya bla gakalipat nga why na face mask bala, no? Sa iya mismo. Yes, until such time na sila na maigo, magmahay nila, no? That's why we can still have fun, especially we just maintain ang distancing and face mask, face shield, no. We can still communicate. We have proven that. We have been doing that, no. So ano lang, cooperation lang, and you know, they say na abot pa niya up to next year, and I believe so, no. I believe so na magdugay pa niya ang COVID sa hindi na sa Pilipinas, no, sa worldwide din siya. Gov, Ari, inang so far subong anong may pinakadamo nga lugar, Gov, nga medyo sige-sige gyapon ang ila sining positive sa Negros? Ang ila pantay gani subong is Cadiz, San Carlos, kag Kabangkalan. Lagpo. As of yesterday, mga syudad gid. So if you notice, no, sa pagnaog na sa numbers diri sa Bacolod, nanaog man ang mga neighboring niya, mga contiguous areas, no, like Talisay, Silay, Bago. Amo ni sang una tong medyo nagkasaka pa, no. So right now ara na medyo nag farther south and farther north, no. But I'm confident, no, that the chief executives of these LGUs that I mentioned are doing their best, no, to contain the COVID. Ba-shift lang ko gamay, Gov, so far si Bagyong Quinta do mo to medyo naglululaslas di southern parts sa Negros Occidental. Si Rolly salamat sa Ginoo way gid nag-igo sa aton, pero so far diri sa probinsya, Gov, ano man kumusta ang sitwasyon sa Bagyo Quinta naton? Amat-amat naman sila nakabangon, Gov? Well, of course, nabalo naman ta mga, especially mga farmers nato, no. Very Filipinos are very resilient, no. Once we're done, we stand up, no. And on the part of the provincial government, we are ready to be distributing mga seeds again, no, para sa farmers. Kay ang natamaan gidya ang mga rice and corn farmers nato, no. Medyo, I think, over 40 million ang damage. May ara man sa kasapatan o mga almost 2 million, no. So
we're doing everything to help our farmers stand up again. No? We're very happy, magpasalamat tayo sa Ginoo na si Rolly initially, do may ganito, initial to na track ng bagyo, there was a possibility na madapisan ang Negros Occidental. No? Fortunately, nagsaka siya, which brought some rain for Negros, which is good, no? Ginapagabay man nato na ang eksakto lang na ulan. Now, si Shoni, medyo mas taas-taas na gid, no? Probably around mga Batanes area, Ilocos region. So, we're pretty safe, no? As far as Shoni is concerned. So, nagpasalamat kay Lord na ining super typhoon si Rolly only brought us some rain. And kag si Shoni, looks like na very minimal effect sa atong probinsya. Do baha gito nag-igo sa southern parts ng Negros sining Quinta nga ini. So far go ba si may ara ka plano to check sa mga kabukiran dira nga portion kung nga daw nagkalit lang to ya baha sa sila nga area basi bla no natandog na gid ang kabukiran taman liwat. You know, that area, especially sa may Hinubaan, I think they experienced that maybe 10 years ago. So parang there's a certain pattern na after how many years na may nagabalik, no? Otherwise, other typhoons do not bring about that kind of flood, no? But of course, it is admitted na kulang naman kita mga kahoy sa kabukiran. We just have to continue also our tree planting, no? Whether it's effective or not, it's still better to have trees there, no? So, amo na lang siguro ang mahimo sa mga LGUs. Sige. Go pang imo panugyan batok sa ning pandemya kag ining mga bulubagyo disaster nga naga-igo diri sa Pilipinas pero lipay kitang Negros na spergen permigop. Yes, well, we continue praying, no, that Negros Occidental will be spared from any super typhoon. And important lang ang inyo mga respective na DRRMO nag-abiso na sa inyo for evacuation. Sundon niyo lang. It is better to be safe, no, than sorry, no. So as far as typhoons is concerned, we should always be ready. In fact, ang provincial government has always been issuing alert notice, no, for incoming typhoons, no. And as far as COVID, as I said earlier, still, no, minimum health standard, face mask, face shield, distancing, proper hygiene, no. So with that, I believe we can contain, no, COVID in our province until such time na mayara naging vaccine, no, that can prevent the spread of COVID. With that, Gov, madamo gid nga salamat, maayong aga kag mabuhay ka, Gov. Madamo gid nga salamat, Action Bright. Yes, sir. Action Hotline. The Governor of Negros Occidental, Eugenio C. Lacson, mga kaaksyon, tiyan mo na siya mismo nag-report sa aton this morning nga nag-aamat-amat nubo si COVID-19 ang cases diri sa Negros. May mga lugar sa ginpang mention do tatlo ginto Kabankalan, Cadiz kag San Carlos. Ining tatlo ka mga cities, mga kaksyon naman yung mga dulod-dalagko diri sa aton mo sa Negros Occidental. So amo din damo man population. Action Hotline. So may mga advices na, may mga direktiba na nga ginpadala ang governor sa mga alkalde diri nga dapat mas pabakuron pagid ang ila sini nga pag tutok sining nasambit nga si COVID-19, mga kaksyon. Action Hotline. Okay, last 9:19 na sa aton sining pagpangalagad, marikta na lang Coxon Olivera, no? Para rikta-rikta kamanda, no? Action Hotline. Karon sa gabi, konsod to abi, check naton, mabunot ta? Okay. Sige. Sige, malastran naman ni karon mo. Sige ba, intro ka? Sige, go ahead. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Hotline. Before kita wind up mga kaksyon, mga tagtanay 500 pesos sa mapalaron, ara na gina-contact na Action JM, Action Oliver Sinimatinion. Aha. Okay. Nagaring na, no? Bahaw lalaki ini, no? Sa lugar sa mga matahong. Hindi sumasagot. Basi sa ako, ini blaw. Uy. Uy, the number you have kanugon dialed ba? is now Pila ka ring ni Connection Oliver gani? 3? Oh. Sige, balikan ta siya, no? Kay kuha na nimo, chansay na ni. Oh, sa mga taga Purok Matahong, di na ko maglawag sa barangay. Paki-check sa inyo sa nga cellphone dira nagaring sa Matinion. 500 pesos ni nga bugay halin sa Ginoo. Hoy, may aga. Hello. May aga. May aga. May aga. Oo, pasensya gid ha. Pasensya gid akong gapanawag pero ako mamangkot kung sino ning sa linya. Sino ngalan ta? Si Alan na nagap, sir. Pilang edad? 48 years old. Taga diin. Dire, sir, taga Tangob. Ano nga purok? Purok Matahom. At iyambal ko gid purok sa mga matahom, no? Oh, may asawa ka na? May pamilya? Oo, sir. Oo, kabalo ka kung sino nga panawag sa imo. Sir, si Brian Morden. Bosus, grabe. Daog na iway na problema. May 500 pesos ka, sir. Hulata lang da. Kay sigurado, gid maabot na da sa imo. Gapamati, kagigali sa Action Radio, gid. Oo, sir. Actually, pag walang kutualin, sir, kay kapag tricycle driver ko mo, pero pag kutualin, babalaan ko ang ka-cover ko sa imo, sir, monitor ko. O imagine mo na ha, way kasubong naka-monitor ka nakasagwa, pero sa tingong nabalaan mo nga taga-Action Radio ni. Si Action Oo, sir, Brian. kay pag walang kutualin sa balay, nagkuha lang ko pa sa iro. Sino ba interview ko bago ugid lang be? Ang bago lang na interview ko be? Either the two lang? Si Governor, sir, Lacson. Kay nasabat mo kung sino interview ko, may 50 pesos kapag nga load halin sa akon ha? Ano ning imo? Regular load ni ano nimo? Smart ne? Smart, sir, smart. Oh, smart. Sige, paabuta na karon ng 50 pesos nga load halin sa kaalwa ni Action Brian Morden, pero di ko magpapili Mayor Bacolod, no? Pasalamat na natin. Salamat gid padayon sa pagpamati, sir, kag kampanya kada mati Action Radio ha, kay para makadaog man sila 500. Salamat, good morning. Okay, sir. Mabuhay ka. Salamat, sir. Sige, sir. Congratulations, Alan Hanagap, 48 anyos, tricycle driver. Why kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio Team. Ini naman sa Action Brian Morden, talos nga nagpangalagad kay Action Art Tayhupon, ang regular nga anchorman sining Action Hotline. Nagapasalamat gid ah. Maayong aga, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon